Edlan ni Cayetano si Velasco nga mo sa likod sang koplat batok siya. Ginbulgarman ni Cayetano nga may kapin 20 ka mga kongresista sa mga miyembro ang ginpasalig ni Velasco nga tagan sang chairmanship kag budget allocation sa mga miyembro sang lower house. Si Cayetano ang magasarwe bilang House Speaker sa unang 15 ka bulan samtang si Velasco among magabulos sa nabiling nga 21 ka bulan sa idalam sang term sharing agreement. Magatapos ang termino ni Cayetano sa bulan sang Oktubre karon nga tuig. No such thing. Why ko kabati sina? But I'm just reading the newspaper. Siling niya ko no, there were 20 congressmen that told him that there was a coup. But siling ko, who are those 20 congressmen? I asked a couple of them. Nabatian si former Congressman Albi Benitez. Ginako ni Anay Negros sa 3rd District Congressman kag Subong Provincial Consultant sa Economic Development kag Investment Center Albi Benitez nga nabudayan sila sa pag-resolbar sa problema angod sa pagpamiyarda sa Negros First Cyber Center sa Dalanernais Lacson, Syudad sa Bacolod. Suno kay Benitez, may joint venture agreement ang gobyerno probinsyal kag pribado nga kumuyahan angod sa pagdumala sang NFCC sa sulod sang 25 ka tuig. Dugang pa ni Benitez, nagasapol na sila sa makaduwa ka beses kag diwat nga hambalan ang problema sa masunod nga semana. Ginklaro sang anay kongresista nga wala pa madesisyonan kung dapat bawion sang probinsya o kung ipabilin sa pribado nga kumuyahan ang pagdumala paagi sa joint venture agreement. Ang NFCC amo ang una nga Philippine Economic Zone Authority accredited building sa Negros Occidental. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpaig ni 3rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte nga dakong bulig sa nagabot nga tropa sa probinsya sang Negros Occidental. Hungod nga gintago ni Pasaporte nga damoon sa mga inigikan sa isla sang Panay. Wala man sa pamahog gikan sa New People's Army o kon NPA apang mas maayo kun may dugang ang tropa. Sulong ay Pasaporte pahamtang mga nagabot nga tropa sa mga lugar nga mayroon sang presensya sang NPA. Ginkalipay man sining nga nagtawhay ang probinsya kon enkwentro ang paghahamalan. Sa rin umpisa sa sadtong Enero karon nga tuig naglinong ang NPA. Nagapati naman si Pasaporte nga nadula na ang suporta sa ila rason nga naghina man ang ila nga puwersa. Ginahana sa karon sang Land Transportation Office ug LTO ang 73 ka mga pulis gikan sa Bacolod PNP nga natala na i-deputize para magdakop sa mga motorista nga nagabayular sa mga pulisa sa dalanon. Ginbaig ng Lieutenant Colonel Luisito Acibotche ang pamuno sa bitaw, ang 73 ang dugang sa 15 ka mga pulis nga una gin-deputize nga magbulig dakop sa mga tricycle nga nagabiyahe sa National Road. Suno kay Acibotche, pagkatapos ng training, si Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyas amo ang mga-deploy sa mga ginhanas nga pulis kag ang ila specific nga trabaho. Ginakabig niya si Botche nga dako ang mabulig sa mga ginhanas nga pulis, ilabi na nga kulang ang ila traffic enforcers kag tubtob lamang las 8 sang gabi ang duty. Sa karon, ang bitaw ang may 320 ka mga personnel nga yara sa dalanon para sa duha ka shift kag nagpangabay na sila sa syudad sang dugang nga personnel para mahimo ini nga 500. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
ang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kaita. Aksyon! Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal, nagpatuman sang pagbalas ang Philippine National Police Civil Security Group o PNP-CSG kasunod sang ginaligar report nga malpractices. Sunod kay PNP-CSG Chief Police Major General Robert Fajardo, 52 ka mga CSG personnel nangyara sa karon sa floating status bilang kabahin sa internal cleansing campaign sa ilang hanay hagpagsulod man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa ease of doing business nga transaksyon sa gobyerno. Sa 52 ka mga personnel, 30 ang mga police commissioned officers, 17 ang police non-commissioned officers, kag 5 ang non-uniform personnel. Sulo kay Fajardo, tuyo sini nga mapadasig ang transaksyon sang registration of firearm security guard licenses, license to operate, kag iban pa nga mga permita. Nagpamalibad si Fajardo nga maghatag sang dugang nga detalye angot sa identity sa mga embolbado, pero ginalaki pa ni sang police nga may ranggo nga police colonel. Nagpasiguro si Fajardo nga magapatumay ni isang pagbalasa sa kada quarter base sa performance hagtubtub nga may mabaton ini nga reklamo. Gindesignar ni Presidente Rodrigo Duterte bilang co-chairman sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o ICAD si Presidential Anti-Corruption Commission Chairman Dante Jimenez. Base sa dokumento nga ginpagwa sa Malacanang, gindesignar si Jimenez sa Enero 21, 2020. Ang appointment ni Jimenez nagwa pila ka bulan matapos ginkakas ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice President Leni Robredo bilang ICAD co-chair. Ginpaag naman ni Jimenez nga sa Nobyembre 2019 ginpangabay sa PACC kay Presidente Duterte nga itap ang iyang opisina bilang bag-o nga miyembro sang ICAD para pabakuron pa ang iya War on Drugs campaign. Sunod kay Jimenez, madamo sila sang mahimo nga makabulig kag makatap na sang anuman nga korupsyon, partikular na sa pagkompiskar sang iligal nga droga. Ginabswelto naman sang Sandigan Bayan sa kaso nga perjury sa PNP Chief Alan Purisima. Sa desisyon sa 2nd Division sang Sandigan Bayan, ginpahayag sini nga not guilty sa 8 ka counts sang perjury nga ginfile ang anay PNP Chief. Ginpahayag sang korte nga napaslawan ang prosecution nga magpasa sang nagakaigo nga ebidensya para mapamatud-an nga guilty beyond reasonable doubt si Purisima sa kaso nga ginpasaka sa iya. Bangod sini ginbanos ang anti-graft court kay balik ang ginbayad nga piyansa ni Purisima subong man. Ginapakakas ng whole departure order batok sa iya, bagluwas na lamang kung may iban pa siya nga kaso nga ginapangatubang. Ang kaso nga perjury nagugat matapos ginaligar wala nag-file sang husto nga statement of assets, liabilities and net worth o konsol si Purisima sa tong 2006 sa tubtub 2009 hag 2011 na tubtub tuig 2014.
Pagatunan sa gobyerno ang posibilidad nga pagbatuman sa travel ban sa Japan, Italy kag Iran tungod sa madasig nga pagdamo sa kadamuon sa kaso sa coronavirus disease o kon COVID-19 sa nasambit nga mga pungsod. Sunog kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, nakatutok ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease sa sitwasyon sa tatlo ka mga pungsod. Dugang pa ni Nograles nga madasig ang pagdamo sa kaso sa COVID-19 ilabi na sa Iran kag Italy. Mayara na sang 655 ka kaso sa COVID-19 sa Italy, kag 17 ang napatay, samtang 245 ang kaso sa Iran, kag may 26 ang patay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Hugali ang pag-inom sa DTX 500. Bungon lang DTX 500 may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantine, nga panubos ang glucose, vicin, nga control sa mga blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sang mga balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Kag sa tunwalita international, suspindiyon na sa gobyerno sa Vietnam ang visa-free travel sini para sa mga South Korean. Ini kasunod sa paglaptas ng coronavirus disease kung COVID-19 sa South Korea nga ikaduha sa may pinakadamo nga kaso sang sakit. Ginkompirmar naman sa South Korean Embassy nga nabato na nila ang notisya halin sa Vietnam may kang tanan sa suspension sang visa-free travel. Naglamot na sa masobra 2,000 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa South Korea. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, gin-suspend sang NBA indefinitely ang guard players ng Charlotte Hornets nga si Malik Monk matapos agin bayular sini ang anti-drug program sang Players Union kag sang liga. Ang 22 anyos nga American player ang ika-11 nga pick sa 2017 NBA draft ag suspendido nga wala sang bayad. Sa 55 kamanghampang sini karon nga season para sa Charlotte, nag-average ni sang 10.3 points, 2.9 rebounds kag 2.1 assists sa kada hampang. Dako nga kawadaan para sa team sang Charlotte si Monk ilabi na nga tuyo sini sang team nga makasulod sa playoff sa Eastern Conference. Ang Hornets sa karon ang yara sa ika-11 nga puwesto. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, gin-cancel na sang K-pop group nga BTS ang serya sang ilang nga concerts nga padayon dapat sa Seoul ini tungod sa padayon nga pagdamo sang kaso sang coronavirus disease kun COVID-19 sa South Korea. Suno sa agency sang BTS nga Big Hit Entertainment, hindi na madayon ang Map of the Seoul tour sang grupo nga dapat patigayonon sa bulan sang Abril. Nakasaad sa abiso nga mabudlay nga i-predict ang sa karon outbreak sang balatian. Nagpangayo naman sa paghangop ang agency sa BTS kag ginpahayag nga nag-agi sa maid-id nga pagtuon ang nasambit nga desisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian hanggang bagusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Bernes, Pebrero 28, tuig 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu.